Ini nga video special nga daw batsoy nga may itlog para gid lang sa akon nga mga single kaglaon nga mga abyan. Gani kun ikaw single o kun laon sa diin man nga bahin sang kalibutan, mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa maayong kahimtangan kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpaday nga pagsuporta sa akon mga videos. Halong gid kamo dira. Ining mga single kag mga laon may lugar gid sa akon nga tagipusoon. Gani ginhimuan tagid kamo sang lain nga video para maghatag sang wish ko sa tuig 2021. Kung ikaw sa subong single, laon, buot silingon, ara ikaw sa hindi insakto nga lugar, gani day pabentorar. Halin dira sa kundiin ka man kun ara ikaw sa Pilipinas. Halin dira pagwa sa iban nga pungsod. Maano ka dira? Maano ka? Ipagamos ang imong munika? Pues ipatilaw sa iban nga rasa. Gani pamati. Kung ikaw laon single, pongko plasta relax pamati. Kay subong ikaw ang bida. Una, kung ikaw may malaba nga buhok kag lagom. Tapos baling kinitan. Ba bet sang mga German. Gani impake. Go pa Germany. Kay para German sausage matilawan. Dra ka lang sa Pilipinas? Ano pa ginahulat mo? Dra ka lang? Nga biskan hotdog na tidbits? Hindi ni mo matilawan? Ikaduha, kung ikaw morena, exotic, fly to America. Guhat sa Pilipinas, pa Amerika, para pagabot dito. Dalag ko, lain-lain, nga spam, matilawan, ibaylo sa imong buns. Ikatatlo, sus, kung ikaw chubby o kung curvy, panami ko ha, chubby o kung curvy, may unod-unod. Ano pa natanga mo sa Pinas? Hindi ka dara nagakabagay. Kay balita ko, mga Arabo nanamitan kung chubby. Gani, kadto sa mga Arab countries, kay digto, mga camel ready magtuhil. Ay sus. Ikaapat, slim, puti, kinis, susarak pa sa Pinas. Pa Thailand. Diri sa Thailand, amo nang ilang gusto. Gani, diri, ipatamsak ang imong sumtam. Kag diri, ipahigop ang imong tumyam. Sa mga potsyong nga taga Thailand. Oh, te, ano pang ginahulat niyo? Impake. Kay diri, bakal kamo. Pero, may pero. May pero, day. Pero antes ninyo, ipawasag ang inyong banggirahan. Pasagahan ang inyong bubon nga perti na kadalom. Kag tigang. 2 notes. Duhagid lang. Dapat i-consider ninyo. Una, dapat ang lalaki single kag wala sang pamilya. Kay para hindi ka makaguba sang pamilya o kon base pati imong guya gubon sang asawa niya. Kaduha, siguraduhon nga lalaki siya. Hindi jogila. Kay base imbis nga hampangan ng imong monika, ikaw yung ilis-ilisan niya, hirdo-hirdohon, kag make-upan, kag himuon niya daw munyika. Gani, mga single kaglaon, don't give up. Kaysa tuig 2021, wish ko mag-inulan nota.